Pribado nga kumpanya naghimo sang presentasyon sang hospital equipment sa Iloilo City Government. Kag donasyon nga lawn tennis materials ginbaton sang Iloilo City Sports Academy. Paghana sa mga kabataan, ginalauman nga mas mangin epektibo bangod sang pasilidad. Ginakonsiderar sa karon sang Iloilo City Government ang presentasyon sang kumpanya nga Mindray para sa mga hospital equipment. Nahibaluan nagsugod na ang pagtukod sang Iloilo City Hospital kag kinahanglan sang mga kagamitan. Kabahin sa ginpresentar, amo ang malaria screening, fully automated hematology analyzer, chemistry analyzer kag iban pa. Suno kay Councilor Alan Zaldivar sa Committee on Health, dako ang mabulig sini sa pumuluyo, ilabi pa nga may palaabuton nga hospital kag operational na ang dialysis center. Well, actually, ang Mindray presented to us their products, especially sa hospitals and then for our dialysis center. And during the presentation, nakita naton nga daw okay gid ang ilang machines, kag this would help installing the hospital probably in the near a year and two. So at least ready na kita, may presentation na sa mga products sa halin sa isa ka private company amoy ini ang Mindray. Sa karon, wala pa sang estimated cost ang ini nga mga gamit, kag liwat pa nga magasapol ang Mindray kag lokal nga panguluhan. Agud istoryahan man ang iga-propose nga budget sang mga machine. Depende ina sa aton City Mayor Jerry Trenias, but then again it's a good presentation, and according man sa aton City Health Officer Dr. Ratang, the machines are good, kag if we are going to invest on them, at least worth man ang aton investment sa ila. Actually wala pa kay they have to send to us the proposed budget for that for every machines. Kaga dira nato mabalaan kung how expensive or how affordable the equipments would be. Mayara man sang ginpresentar nga mga donasyon nga laboratory equipment ang Mindray kung matabo nga makapermana sang kasugtanan ang lokal nga panguluhan kag ang nasambit nga pribado nga kumpanya. Ginalantaw nga mangindako man ini nga bulig sa pag-improve pa sang health facilities sa syudad sang Iloilo. Dugang nga lawn tennis materials ang nabaton sang Iloilo City Sports Academy gikan sa Tennis on Wheels. Kapin isa ka gatos nga bola kag duwa ka racket ang nabaton sa mga miyembro sang academy kag ila man ini nga ginpasalamatan bangod sa suporta nga ginhatag sa ila ilabi na ni Mayor Jerry Trenias. Sa Tennis on Wheels, thank you gid sa suporta sa paghatag sang bola sa amon. Damo niya salamat kag pati sa academy, thank you gid kag pati kay Mayor. Thank you very much. Ang Iloilo City Sports Academy ang isa sa mga programa ni Mayor Jerry Trenias nga ginapabugal sang syudad bangod ginaengganyo sini ang mga kabataan ilabi na ang mahilig sa sports. Ang donation kagina sa aton nga mga para sa aton mga kabataan sa lawn tennis naton nga academy, halin siya sa Tennis on Wheels. And then ang rackets kay Mr. Lance Akas. So ang Tennis on Wheels and kay si Sir Lance Akas, they have been very supportive sa programa sa aton syudad, sa programa ni Mayor nga Iloilo City Sports Academy. So we're very thankful gid for the more than 100 ka bola nga nahatag, and then may duwa ka rackets na nagaan man naton ang mga bata nga bag-o na sila nga members ang aton nga academy. Ang ini nga inisyatibo ni Mayor Jerry Trenias ang nagahatag sang kahigayunan para sa mga kabataan nga maeksperiensyahan sang libre ang ila ginakahiligan nga sports, mahanas ang ila abilidad kag makabenepisyo sa ila lawas. Sa pihak nga bahin, isa ka Ilongga student ang nakabaton sang tanyag halin sa Colegio de San Juan de Letran agud mangin kabahin sang volleyball team. Siya si Trisha De Quilla, 19 anyos kag estudyante sang La Paz National High School. Suno sa iya, 5 na inikatuig sa patag sang volleyball, halin sang grade 8 pa lang siya. Nakabaton ini sang offer sa Letran sa tunga sang pandemya. Ginakonsiderar man sini nga mangin kabahin sang team apang sa subong, handom sini nga tapuson ang pag-eskwela sa sekundarya. Nagpasalamat man si Trisha sa suporta sang lokal nga panguluhan, ilabi na kay Mayor Jerry Trenias. Si Trisha ang nangin miyembro man sang Iloilo City Sports Academy. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.